Sa number 2, e-wallet scammer, ginpatawgan sa pulis matapos mang biktima sa Negros Oriental. Sige lang. Nawala mo kwarta sa GCash 24,000. Hoy, wala ka ba? Sa live video ni Kayang Wild, makita nga gin-atake siya sa silinga babayi nga ginkilala kay Josefa Damasco nga ginasiling taga Victoria City, Negros Occidental. Naghapit siya sa store ni Kayang kag nagpa-cash in. Ginkuha niya ang cellphone gikan sa misis ni Kayang kag gin-uninstall ang GCash nga application. Pagbalik install, nakibot na lang ang biktima nga naubos na ang unod nga 24,900 sang e-wallet. Ginsaylo na ini sang ginaalegar scammer sa iya nga account. Gani ginpatawgan na siya sang pulis kag ginusisa. May mga netizens naman nga nagkomento nga iniman siya ang babae nga nagbiktima sa ila. Ginasilingan nadakpan na siya sa Iloilo pero nakapyansa. May mga taga-Bacolod man nga nag-alegar nga biktima niya man. Sa update nga ginhatag ni Kayang, iya ginsiling nga tigayon nga nabalik sa babayi ang 24,900 pesos nga kwarta sa e-wallet sang iya nga misis. Wala na siya diya masulod.